Kag sa good vibes, ang tradisyonal nga tikog weaving ang nagapadayon sa gihapon sa isa ka komunidad sa San Carlos City. Bisan pa nga nagadutay na mga katigulangan sa isa ka komunidad sa sitio Kabagtasan, barangay Kudkod sa San Carlos City, nagapabilin sa gihapon sa ilang komunidad ang tradisyonal nga pamaagi sa pagpanguma, pagpangisda, kag ang tikog weaving. Ang tikog weaving ang isa sa mga palangabuhian sa mga lokal sa sitio Kabagtasan humalin pa man sang una. Tikog o kun reedgrass ang ginagamit sa mga taga Kabagtasan sa pag-obra sa mga banig, sa mga bags, table runners, kag ibang pagid nga mga produkto. Ining natukiban sa San Carlos LGU matapos nga nagpatuman sila sa Cultural Heritage Mapping sa sitio Kabagtasan kag Magunon Falls sa barangay Kudkod. Surusahan nagapamuno sang Kabagtasan Tribal Council nga si Eunice Impil, ilaman sa gihapon ginagamit ang lingwahe nga binukid sa lugar tubtub sa karon. Ginpreserve man sang komunidad ang sagyap ukon sinang una nga pamaagi sa pagpanakop sang isda sa ilang mga katubigan. Sa digman sa mapping sang syudad, ginatudlo gid sa mga katigulangan sa ilang mga kabataan ang kagkaapuhan ang ilang mga tradisyon rason nga tubtub sa karon nagapabilin pa ini nga ginawi. Antes makakadto ang isa ka bisita sa sitio Kabagtasan, kinahanglan man nga magkuha sa anay isang permiso sa Tribal Council. Ini ang pamaagi sa komunidad agud mapabilin nila ang ilang mga indigenous practices. Matapos ang mapping, iga-consolidate na sa syudad ang tanan nga impormasyon nga ilang nakuha agud makadihon sa mga programa para sa pagpangapin sang natural kag cultural heritage sang barangay